Hi! Kamusta ka mo tanan? Ang ngalan ko si Adrian. Mastoryahanin naman kita parte sa pahamot. Ini nga pahamot nga luya ko istorya sa inyo subong tawag siya on Hardin at Kithere for men and women. Iyan ni siya ni Hermes. Pwede pa lalaki, pwede pa babae, pwede pa tanan. Kag tanan nga pahamot amo na kung tulukon. Kag o de toilet ni siya, butang balon layo pa lang masimutan ka na. Ano ni siya klase nga pahamot? Bali, makahoy nga citrus kag berde. Amo na siya kusimutan. Angay siya sa mainit nga panahon. Ang temperatura nga para siya is between 70 to 90 degrees Fahrenheit o kung 21 to 32 degrees Celsius. Ano ang iyang mga nota? Simple lang, isa lang kalinya sa mga nota. Kagang mga nota ay citruses, pistachio, olive tree, kag green accord. Ang citruses, wala gid lista kung ano gid nga mga citrus, basta puno siya ka citrus. Tapos pistachio nga berde nga mani. Tapos olive tree nga berde nga kahoy nga manamit. Tapos green accord, wala gid lista kung ano gid, basta mahamot nga berde. Kabay pa nga namian ka mo sini nga pahamot. Kag kung may iba pa ka mo mga pahamot nga luyag istorya sa akon, ibilin lang sa comment section. Sa duso naman, bye-bye!